Sa number 2, plano nga pagtukod sa New Burgos sa public market, mahimo hindi na pagdayonon sang syudad. May report si Nico Delfin. Sa pagbisita na day Mayor Albi Benitez sa mga merkado sang syudad, kaupo ng mga lokal nga opisyales na istoryahan ang pagkaayo sang Burgos Public Market. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, ilaman karon ginapaminsaran ang pagligwat sang plano para sa mga merkado. So actually, gina-rethink ang plano for Burgos. Sa baylo nga baklo ng malapit nga lote sang pamilya Yanson sa kilid lang sa merkado, agud tukuran sang 525 New Burgos Public Market, plano karon sang syudad nga gamito na lang ang pondo para mapakaayo ang Burgos Public Market kag ang Bacolod Central Market sa downtown area. Amo na ang ginalantaw nga basi i-retrofit na lang, no? Basi i-aircon ang markets. So less ang budget. The budget allocated for one market might be allocated for two markets. Retrofitting of two, Burgos and Central Market. So amo na nga naglibot man kami kahapon sa Central Market, ano ang pwede mahimo. Masobra sa 1.1 billion pesos ang balor sa masobra 2 ka hektarya nga duta sang pamilya Yanson. Sa mukuntani nga lote, tukuron ang bag-o nga merkado agod hindi na magsaylo-saylo pa ang mga apektado nga vendors. Kay gusto naman baklo na lang gid. No, para property man siya kapag sa city. At the same time, kung mag-invest ka na lang gid ako, amo na gali ka do ka mahal gid ang offer nila. Sang nagligad laman nga tuig, sang natapos ang repair sang 3 ka mga dalago nga merkado sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.